Mga ka-K5, sensitibo ini nga balita. Sa Pasig City, lalaki ginluthang patay sang iya mismo nga abyan matapos nanuya nga wala sang sumsuman. Hindi na magpasaka sang kaso ang pamilya sang biktima matapos ang gintiro tungod sa pagpanuya nga wala sang sumsuman. Natabo ang insidente sa barangay Aglalan na Pasig City, gambi isang Mayo 20. Sunod kay Police Captain Rosario Miranda, Public Information Officer sa Pasig City PNP, nag-execute na ang iloy sa biktima sa affidavit of non-interest sa pagpasaka sang kaso batok sa suspect. Base sa investigasyon, nagkadto ang biktima nga si alias Tata, 34 anyos, sa kamalig sang suspect nga si alias Macmac, 38 anyos, tungod kay fiesta. Pagkabot sa biktima, kag umpisa na sila nag-inom-inom, ginsuyaan niya ang suspect nga wala sang sumsuman kag ginbuka pa ang baso. Naimpito naman ang suspect nga nagkuha sang 12-gauge homemade shotgun kag gintiro sang isa ka beses ang biktima. Gindala pa sa ospital ang biktima pero gindeklara siya nga dead on arrival. Hindi na siya interesado magpagkaso against sa ato na suspect. Ayun na pala nga mainom na tadi kasi wala sa sumsuman. Hindi kaya niya ni aton na suspect. Okay. And then, yung buka niya ang baso. Actually, ang baso nakita namin dito is buka gitman sa area. Okay. Namo to, ano daw, impito daw ang aton nga suspect. Sunod pa sa pulis mga ka-K5 nga matapos ang krimen, ang suspect wala naman niya nalagyo kaya nagpaibalo na lang sa iyang pamilya nga mayroon sa nga nabuhat nga krimen pero wala na-recover ang armas dotang sa crime scene. Balita nagikan sa Pasig City. Ako naman si ka-K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.